ang masunod nga madakpan kag makadaog sang dalaguan nga papremyo sa Dakop Ka Ilonggo Mo promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dakop ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, Gani may daog ka. Dakop ka. Magtrabaho bilang domestic helper sa Qatar, Malaysia, UAE, ukon Saudi Arabia. Kung ikaw isa ka babae, 24 tubtob 40 anyos, apply na sa LRC Manpower Services International Incorporated. 100% legal kag legit nga agency. No placement fee, no salary deduction, free passport, free medical, free food and accommodation, free transportation, free test na training, and free processing. Apply na sa LRC Manpower Services International Incorporated. Magbisita lang sa ila opisina sa Tan Guzman Building, MH Del Pilar Street, Molo, Iloilo City. DMW permit number 311-LB-04252024-R. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 4:34. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Castigador. El Castigador. Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador. Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador. Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. El Castigador. El Castigador. Mayong hapon Iloilo, magandang hapon Pilipinas, good afternoon world. Welcome sa isa ka edisyon sa pagpangalagad sa palatuntunan El Castigador. Biyernes, sa 7 sa bulan sang Marso, tuig 2025. Kumusta na sa aton sini nga mga suki kag mapinalangga nga matag palamati sa bilog nga syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa aton man nga mga pinalangga nga matag palamati worldwide nga nagapamati pinagi sa aton sini nga live streaming sa aton nga official Facebook page sa K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Aga siyempre sa aton mga pinalangga nga matag palamati sa ila sini nga mga radyo nga nagatotok gid sa 88.7 sa FM dial. Sa inyo sining mga radyo, welcome na sa pagpangalagad sa palatuntunan El Castigador. Sa karon nga edisyon sa aton nga pagpangalagad sa ngalan sang serbisyo publiko, sa ngalan ni K5 Enrico Zurita Jr. Ini naman ang inyo alagad. Ini si K5 Sunny Sarabia Punay. El Castigador. Sa gihapon mabyan, mainit ang aton sining nga tiyempo. Tama na gid kasingkal sang silak sang adlaw. Patimaan nga ti ari na gid man kita sa ginatawag naton nga tig-ilinit, no? Or summer. Tulaw man naton mabyan nga mangin mainit pagid ang tiyempo sa masunod nga mga adlaw. Amo na gani nga ang aton gihapon padayon nga pag-remind sa aton sining nga mga pinalangga nga matag palamati, especially sa mga kauturan naton nga ang obra ara sa konbla, no, sa gwa nga nagapatial sa silak sang adlaw. Sigurohon nyo gid nga may ara kamo sang dala nga mga proteksyon sa inyo sining lawas. Magdala kamo sang payong, kalo, kag iban pa maabyan nga makatabon lang sa inyo sining lawas, sa inyo sining panit para hindi direkta nga maigo sang silak sang adlaw nga tama gid kasakit. Kaga syempre pinakaimportante man amo ang pag-hydrate gid, no, sa inyo sining lawas. Sigurohon nga well hydrated kamo para nga makalikaw sa mga balatian sa tugas ang init sang panahon. Kaya no bala mga balatian nga tugas ang init, no? Natural ara ang heat stroke. Ang mga balatian sa skin diseases, pwede ka magkaangkon sa mga masunog imo sining panit. Tulihi mahulog sa cancer, no? Skin cancer. Kung masigi-sige gid ang imo sining exposure sa silak sang adlaw. Dag iban pagid maabyan, no, dehydration. Pwede man nga mag-trigger maabyan sa iban nga mga balatian kung ikaw ang kulang sa tubig. So balod gid permis ang tubig. Dag bisan ara ka lang gani sa sulod sang balay, sigurohon mo man nga well ventilated man ang inyo sining nga puluyan. Hindi ka sa sulod sang kwarto nga tama man ka init baw. Bisan na ka batuod sa sulod sang balay sa kwarto ninyo. Pero kung tama man ka init baw daw para lang nagyapon nga ara ka sa sulod sang oven. So kinahanglan may well ventilated, may gid, no, may kun ay sang aircon, electric fan. Pero kung bisan na electric fan na mainit gihapon, pagita ka mo sa area sa inyo balay nga mabugnaw, no? Hindi ka mo magtiner sa mapaang mainit nga bahin sang balay. Kaya nagatuga man gihapon sang pagmalah, no, sa inyo sining lawas. So kinahanglan nyo man gihapon nga mag-inom sang tubig para nga well hydrated ang inyo sining lawas, malikaw sa dehydration, malikaw sa heat stroke, kag iban pagid mabyan nga mga heat related illnesses.
Kaga speaking of heat-related illnesses mga abyan, ang PhilHealth no nag-anunsyo na mayara sila sa ginatawag nga health-related illnesses benefit package. For example, na heat stroke ikaw, na dehydrate ikaw, kag iban pagin mabiyan nga balatian na trigger bangod sang mainit nga panahon, pwede ka maka-avail sang mga benepisyo sang PhilHealth. Pinagi sila sining heat-related illnesses benefit package. So dako man ni mabiyan nga bulig no, pero kung pwede man lang nga hindi tayo ini magamit no, nga makalikaw kita sa heat stroke kag sa iban pa nga mga heat-related diseases, mas maayo gid no. Pero kung hindi malikawan kay na atakar gid, ay hindi gid makuan bisan pa abi kung kaysa gahalong ka no, pero kung kaysa may ara gid yang base no nga ang lawas naton mabatya gid ya no. Kaya mo na nga may ara sang package, benefit package ang PhilHealth mabyan kay dalom sang heat-related illnesses benefit package. 12,000 to 18,000 pesos ang pwede ma-avail kung ikaw mabyan ang magbalatian tugas sang mainit nga panahon. Kaga siyempre, no? Bawod nga mainit ang panahon, bawa man natin mabyan nga ang mga eskwelahan, bawa apektado naman ang pagtuon sa aton sining nga mga estudyante, no? Magid ka init sang tsimpo, tapos ang mga kabataan sa sulod sa eskwelahan kung kulang-kulang sa mga kunla, no? Hindi may electric fan man pero hindi ka agwanta bala, no? Kakainit sang tsimpo. Kung isa may mga time nga ang mga kabataan ma-exhaust, kung subuman ang mga manunudlo, amo man na ang budlay dapat nga malikawan. That is why ang aton sining CDRRMO, ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, ang ginpanubo sa 40 degrees Celsius, halin sa 42 degrees Celsius mabyan ang heat index threshold. But silingon, kung ang temperatura naton diri sa syudad sang Iloilo maglabot na sa 40 degrees centigrade or Celsius, pwede na maka-declare ang tagdumalahan sang eskwelahan nga kansilahon ang klase kag mag-shift no, sa alternative mode no, sang pagtuon sa aton sining mga estudyante. Pwede sila maka-online or di gani maka-tawag sini. O i-adjust lang ang time sang pagsulod sa mga estudyante. Imbes for example, ang klase nila abi alas 7, pwede nga ipanubon ini sa alas 6, no? Para nga mas aga pa, hindi pa masyado mainit. Tapos temprano pa ang buhi, no? Hindi na pagpalaboton pa sa alas 12 sa ngudto, kay kung kaysa alas 12 ang buhi sa mga estudyante, tama na ginaya kainit. So kung magsugod sila temprano, buhi man temprano, makapaulis ang temprano ang mga estudyante. Kag pagkahapon niya, amo na no, may ara naman sang ipatuman mga alternative mode no sang pagtuon sa aton sining mga estudyante. So mo ni maabyan ha, from 42 degrees abi, amo ning hambal nga ang 42 degrees centigrade tubtob 51 degrees centigrade ang tama na ni ka delikado no. Ang hambal gan isang pag-asa danger level sang heat index mabyan, dapat nga kung pwede pa lang hindi na magwa no ang aton sining mga pumuluyo, especially kung may ginabatyag nga mga balatian no, balatian sa korason, may mga high blood no, kag iban pa nga mga masakit nga pwede ma-trigger sang tuman kainit nga panahon. Kagati siyempre mabyan, hindi igyapon madula no ang aton sining problema man sa dinggi. Kay bisan summer, bisan mainit ang tiyempo, ara agyapon ang dinggi. Ara agyapon no ang lamok
nga nagadala sang dinggi mga biyan. Kasi siyempre ang aton sini mga pumuluyo ay para nga hindi maubusan sang tubig ay ba nagatipon, no? Nila ginabutang sa mga drum, sa mga tadyaw para nga tipunan sang tubig para nga may gamiton pa sa masunod nga adlaw kay hindi man gidaan continuous ang tubod sang tubig maabiyan diri sa aton sa syudad sang Iloilo. Kay iba nagatipon sang tubig kinahanglan nga tabunan ina kay kun wa isang tabon ginatagaan nyo sang ligwa ang mga lamok nga magmuad sa inyo sinigin tipon nga matubig kag amo na maabiyan nga damo sang mga lamok nga dinggi carrier kag madamo gyapon sang nabiktima bisan pa nga mainit ang tiyempo. So that is why ang padayon nga kampanya sa aton sining gobyerno, sa aton sining DOH na dapat mabiyan nga maghalong gid kita. Kag bisan summer nagataas gyapon ang number of cases sang dinggi diri sa aton sa probinsya sang Iloilo. That is why ang provincial government ay Iloilo Provincial Health Office gina-consider maabyan nga magdeklarar sang outbreak kag state of calamity bangod sa dinggi, bangod sa nagataas kag alarming numero sa mga kaso sang dinggi, may mga nagakapatay bangod maabyan sa sininga balatian. Bilang panugyan sa aton sining mga pumuluyo mga abyan sa gihapon, gina-remind naton aton sining mga pumuluyo paano naton tapnaon ini ang dinggi. Dapat i-observe gid naton sa eksakto ang ginatawag nga 4S. Kag ang ginatawag naton nga 4 o'clock habit. Hindi lang gani as Saturday habit na kung san ulang kita makapaninlo dapat ya adlaw-adlaw ina makadto kita sa aton sining ugsaran, libot kita pagitaon naton dira ang mga possibly breeding places sang mga lamok kag aton nina pang ulaon para maabyan nga waay sang lamok nga magamuad. Tiluan nato ng palibot mga basura ihaboy sang maayo. Hindi paglaptahon ang inyo sinipuluyan sigurohon nga in order way nagalinapta para nga way man sang lamok nga magtinerdira ay kay kang mga lamok daan nagakuan sila nagahapon man sila sa mga konbla mga hinalay naton ang mga tila sa aton sining puluyan especially sa mga dark colored nga mga tila. So hindi naton sila pagtigaan chance nga makakondra makatinir. So kun naton sigurohon naton nga orderly ang aton sining sulod sang puluyan. At the same time sigurohon man naton nga self-protected ang aton sining tagsa ka membro sang pamilya. Kasuksukan naton sila sang malaba nga mga panapton nga light colored hindi itom, hindi mga dark colored kay alamagon gid ina sang lamok. So kinahanglan puti kung hindi gani mga light colored para maabyan nga hindi sila pag-amagon sa lamok especially kung mga bata kag butan taman sila sa mga mosquito repellent na mga balanyos or mga lotion para nga hindi pangagat or makapangutot ining mga lamok. Pagkatapos kung gidakutot gid sa lamok ay mapunggan, nagbatyag karon, naghilanat ang bata o sinuman nga membro sa pamilya, hindi nyo na paghulaton, especially kung tama kataas balanos ang hilanat, ipa-check up na dayon. Hindi nyo na paghulaton pa nga mag 3 days ang hilanat. Dapat ya kuan gidayon sigurohon gidayon para nga matabangan pa or maagapan. Hindi na mangin ulihi ang tanan bala Okay, isa mahambal ka nga basi kun lang ni talang kaso lang na. Kinanglan gid yang maniguro kita kay kabuhi na iyang nakataya dira. And then siyempre kung madamo na gid ang kaso sang dinggi sa isa ka komunidad, sa isa ka lugar, kinanglan na nga magpatigayon man sang misting or fogging
para mabiyan nga matapna kag mapatay ning mga lamok, suportahan taman ina, no? So 4S kontra dengue. Siyempre mga biyan, ginaistoryahan tan ni ginman lang dengue. Si isa pagid para nga makalikaw kita sa dengue. Ang pinaka-importante nga pwede naton mahimo na maproteksyonan ang aton sining nga lawas, ang aton sining nga pamilya. Sigurohon nga may ara kamo sa klinika D3 Bio sa inyo sining nga puruyan. Barato lang ni, no? Hindi niya mahal, pero dako ang bulig para makalikaw kita sa mga balatian. Hindi lamang dengue, no? Kaya tigali kiti uso ang dengue, so gina-emphasize tagid, no, para makalikaw kita sa dengue. Kag iban pa nga mga viral diseases kag bacterial diseases, kinahanglan naton ang klinika D3 Bio. So dako gini mabyan nga bulig, no. Hindi ta na mahiraton pa nga magbatyag na kita na iguan na kita sang dengue kag mag-inom pa sini. Although okay man na siya, pero mas maayo gid nga may ara na nga daan. Ngay na balang pagkutot sa imo sang lumok tapos may dengue na siya nga dala. Ang ina nga virus, ang dengue, hindi na iya makatraka kay ara na ang D3 Bio sa imo sining nga sulod sang lawas. Nagabantay na, no? Pagsulod sang virus ang dengue. Tang kunon dayon, girahon dayon sang D3 Bio, ti patay. Hindi ka na magbatyag. So muna mabyan ang kaimportante sang klinika D3 Bio. Kagasubong man mabyan, may good news man kita ho ba, maayon no? Ay sa masunod nga simana, may ipatuman naman mabyan nga rollback sa presyo sa produktong petrolyo. Nagligad to sunod-sunod nga saka, no? Tapos ang sinila nga simana, sang Martes, may ara sang rollback, medyo gamay lang galing. Pero by next week, sa masunod nga simana, daw medyo dako-dako ni ang igabuhin mabyan sa presyo sa produktong petrolyo. Ang gasolina ginabanta mabyan nga magabuhin sang 1.40 tub 1.70, no, dira nga range ang pagnubo sang presyo sang gasolina kada litro. Samtang ang diesel pwede magnubo sang 90 sentimos tub 1.20, no, ang kada litro. Pag ang kerosene o kung ining kunla ang gas na ginagamit sa mga kingki, ang posible igabuhin ara sa 1.50 tub 1.70 ang kada litro. Good news ini mabyan, bisan paano at least, no, mabuhinan na naman kag maganubo ang presyo sang produktong petrolyo. Alas 4:54 ang aton oras. Antes mabyan ang dugang pagin naton nga mga impormasyon sa aton sining nga pagpangalagad ari anay ho. Sa aton sining nga mga pinalangga nga mga pumuluyo sang Ahoy kag Concepcion. Sa mga taga Quinto Distrito dira. Base gusto nyo mag-avail sang libre nga konsultasyon, no, sa inyo sining nga mga ginabatyag. Kung may mga ginabatyag ka mga balatian sa lawas, mag-upod sa medical mission sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy sa mabot nga Marso 9, Domingo nga adlaw sa Ahoy Gym. Tandaan ninyo ha, sa Marso 9, Domingo nga adlaw, Ahoy Gym ang venue. Pag Marso 10 naman, Lunes nga adlaw sa Banwa naman sang Concepcion. Sa Concepcion Auditorium sa Plaza sang nasambit nga Banwa. Ibantayan ninyo dira mabyan kay maka-avail kamo dira sa mga discounted nga mga produkto sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. May libre nga konsultasyon, mabalaan nyo kung ano ang sining ginabatyag kag kung paano ina nga bulngon. Pinagi sa aton sining nga mga produkto ni Doc Ramil Oy.
Kag maka-avail ka mo dira mabyan sang may discount, no? Nga mga products para sa Clinica D3 Bio, Mighty C, Clinica DTX 500. Kag subong ang DTX Coffee Mix. Kung way ka ginabatyag ang ining mga produkto, pwede ginisyan ninyo mabyan mainom, no? Para nga may protection kita sa lawas. Pero kung may ginabatyag na kita, may ara na sang ginatawag nga dapat proper lang nga dosage. That is why kinanglan nga ma-check up ka mo. Para nga eksakto, no, ang dosage sang inyo sini nga pag-inom sang mga bulong para epektibo kag para nga mabulong kag mag-ayo ang inyo sini nga balatian. Ano na gani, no, before pa kita magbalatian, dapat nga ato na inamabyan nga tapnaon. Hindi na naton pag pasugtan nga magbalatian kita, kunti samtang waay pa, i-prevent naton ina nga mga balatian. Dapat inom kita sang Clinica D3 Bio, Mighty C, DTX 500, kaya na balang bisan nag-edad ka na, daw ay kaya gabatyag, no? Way kaya gamasakit, way kaya kaagi ospital. Because nga ti maayo ang imo sining panglawason, may resistensya ikaw sa mga balatian, ang imo sining mga organ sa lawas protektado. Meaning kung healthy ang mga organ sa aton nga lawas, hindi kita magbalatian. Kung healthy ang aton nga korason, aton sining heart, healthy ang aton sining colon, healthy ang aton sining atay, healthy ang aton sining kidney, so hindi kita magbalatian. Kaya siyempre kung hindi kita protektado sang aton sining mga food supplements nga mahatag sini mabyan, dako ang chance nga magbigay, no, ang ining mga organs naton nga magbatyag kita, magmasakit kita. So para nga malikaw ina, amo na ang ginatawag naton, prevention is better than cure. Ay barato lang niya, no, i-maintain naton ang pagtumar ni paggamit sa mga produkto ni Doc Ramil Oy kay epektibo ini. Kag hindi kita madak-an sang gasto, no, kung magbalatian kita kag ma-ospital. Pero amo lang ning aton tandaan, while nga epektibo ining mga produkto ni Doc Ramil Oy, madamo mabyan ang mga nagapamintaha, ang naga-imitate, ang nagahimo sa mga piki, no, nga mga produkto para nga maginansya sila ilaya nga hindi makabulig sa mga pumuluyo. Kag maguba ang ngalan, ang produkto sang Clinica de Alternativo Medicina. So likawan naton ina, no, especially sa mga online bla, no. Kag siguruhon naton i-check nyo gid kung legit ina nga mga produkto, especially ang Clinica DTX 500 kag ang Clinica D3 Bio. Ay ini mabyan nga mga produkto, why ini nabutang sa botilya, no? Kung nabutang na sa botilya, hindi nyo na pagbaklon kay ina mabyan piki. Ayos. Alas 4:59 magabalik kita mabyan, makaligad ang dugang naton nga mga pahibalo. Standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM ito ang kampiyon ng istasyon K5 News. May sakit nga diabetes, 250 ang akon nga sugar. Ilang imo nga gininom nga kakapsula? 2 ka beses na sa aga kag sa gabi. Nag 100. Sa mawala ka try sa DTX 500 mga malaki. DTX 500 bilis sa
nining pantog ihi ang unod. Now diri kita ya sa pantog ihi ang unod. Duwa lang ang rason nga ang ga-infect. When you say inflame, nagawa infection. When you say inflammation sa urinary bladder, cystitis, duwa lang man ang una, bacterial infection. Ikaduwa, bacterial or non-infectious cystitis. Bacterial cystitis, kung pagubag sa pantog caused by bacteria, or ini non-infectious cystitis. Dito ako rin tunan ha, ang disease sa non-bacterial cystitis. Simptomas na ito, at simptomas sa cystitis sa bladder. Sakit po ito. Sakit nag-aulog mostly kung sakit ang mismo. Hindi mapulugan sa kapag-sisaw ka to. At din ang imo na ibigay ang kalisong trabaho. May ginuto sa gihapon. Pagkina ng mga luha, lipatan ng problema. Magkamon kang magtubog sa mga paglaon. Wala sa maya ay isang nanuman kabutlay. Wala sa maya ay bisan anuman kalugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Lee. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, nag-iisang ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dami ko na-achieve sa mga pagkulaw, and I agree there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Good life, magbiga sa tao mga nagsanib sa ako. Pag hindi naan, magdaluya lang, pero tuloy na ako. Magdalaga sa akin. Wala pa yan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan. Ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabutlay. Wala sang baya ay bisan anuman kalugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa DTX 500 DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Philippine Standard Time, alas 6:05. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga
Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Mayong hapon Iloilo, magandang hapon Pilipinas. Good afternoon world. Welcome sa D3 Bio Newscast, Biyernes nga adlaw, Marso 7, tuig 2025. Tarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide. Pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gyapon kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Sa aton mga headlines, sa balita lokal, Doc Ramil Oy, ginatagan sa pasidungog kadungan sa ika-42 nga anibersaryo sa 301st Infantry Brigade. Sa dugang balitang lokal, Iloilo overall champion kag nakuha ang Grand Slam sa Wivra Ami 2025. Produksyon sang baboy sa probinsya sang Iloilo nagataas. Sa dugang headline sa balitang lokal, lalaki nga nang lagas ang kutsilyo sa mga pamatanon sa distrito Sangharo, natumod na o kung na-identify na sang kapulisan. Sa balita nasyonal, DICT Secretary Attorney Ivan Oy nagbiya sa pwesto. Sa balitang international, Zelensky nakabaton sang buli gikan sa European countries. Balita sa Inampang, Alex Iala lakip sa wild card sang Miami Open. Sa balitang showbiz, legendary American musician nga si Roy Ayers napatay sa edad nga 84. Amito ba nung aton mga headlines nga ginadulong sa kalwan sa D3 Bio. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magamit sang Klinika D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto niyo mag-ayo, mag D3 Bio. Philippine Standard Time, alas 5:10. Kagkaroon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod ng mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix with ang palaya, chia seeds and the sugar cane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro kalamay, mag-Klinika DTX Coffee Mix. Ang pinaka-healthy nga kape, nakakape ka na, naka-detox ka pa.
Ginhatagan sang pasidungog sang 301st Infantry Brigade si Doc Ramil Oy, ang presidente kag CEO sang Klinika de Alternativo Medicina kag K5 News FM Philippines. Idikadungan sa ika-42 nga anibersaryo sang 301st Infantry Brigade nga ginhiwal sa Camp General Hernandez, Barangay San Jose, Dinggi, Iloilo, subong adlaw sa pagpanguna man ni 3rd Infantry Division Commander Brigadier General Michael Samson kag 301st IB Commander Brigadier General Neil Richard Patricio. Naibaroan nga si Doc Ramil Oy ang isa sa pinakaaktibo nga major stakeholders nga nagasuporta sa Philippine Army agud mapapas ang insurhensya sa Western kag Central Visayas. Sa piyak nga bahin nangin kampyon sa Western Visayas Regional Athletic Association kon Wivra Ami 2025 nga ginhiwat sa probinsya sang Antique ang Iloilo Province. Sandig sa ginpagwa nga final and official results sang DepEd tayo Western Visayas Region sa ila official Facebook page. Ang Iloilo ang may pinakamadamo nga medalya nga nadagaan sa nanaisari nga sports sa Wivra Ami 2025. Yari naman ang medal standing sang mga team nga nagsambuwa sa para games, elementary kag secondary level. Sa elementary, champion ang Negros Occidental, first runner-up ang Iloilo, second runner-up ang Antique, third runner-up ang Guimaras, fourth runner-up ang Capiz, fifth runner-up ang Aklan. Sa secondary level, champion ang Iloilo, first runner-up ang Negros Occidental, second runner-up ang Aklan, third runner-up ang Capiz, fourth runner-up ang Antique, kag fifth runner-up naman ang probinsya sang Guimaras. Sa para games naman, champion ang Iloilo, first runner-up ang Negros Occidental, second runner-up ang Aklan, third runner-up ang Antique, fourth runner-up ang Capiz, kag fifth runner-up naman ang probinsya sang Guimaras. Matandaan nga subong nga Marso 7 tuig 2025 nagtakop ang Wivra Amit nga ginpasakupan sa mga atleta gikan sa Iloilo, Guimaras, Aklan, Antique, Capiz, kag Negros Occidental. Sa kaangot nga balita, dako nga kadalagan para sa syudad kag probinsya sang Iloilo nga nakuha sang ang Grand Slam sa Western Visayas Regional Athletic Association o kon Wivra Ami 2025 nga ginhost sang probinsya sang Antique. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Dr. Ernesto Cervellon Jr., ang Schools Division Superintendent sang SDO Iloilo, iyagin payag nga dako ang nangin kontribusyon diri sang athletics kag team sports. Sa secondary level, nag-champion ang Iloilo na nakakuha sang 114 ka gold, 82 ka silver, kag 79 ka bronze. Sa para games naman, champion gihapon ang probinsya sang Iloilo matapos makakuha sang 47 ka gold, 21 ka silver, kag 9 ka bronze. Samtang sa elementary level, first runner-up lamang ang Iloilo kung sa diin nakatipon ini sang 66 ka gold, 67 ka silver, kag 33 ka bronze. Nagapasalamat naman ini sa nangin bulig ni Governor Arthur Defensor Jr., mga lokal nga panguluhan kag sa tanan nga mga atleta sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Payag pa sa natungdan nga napabatud-an nga home of the kings in Wivra ang Iloilo. Sa piyak nga bahin, nagpatawag sang Civil Defense Cluster Meeting si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. agad nga maistoryahan angot sa mga ginapangatubang nga health kag agricultural concerns sa probinsya sang Iloilo. Lakip sa mga health concerns amo ang balatian nga dengue, rabies, nagataas nga heat index kag African swine fever o kon ASF. Ginistoryahan man sa amo nga pagsinapol o kon meeting ang rice production sang Iloilo. Nagalaom naman ang gobernador nga malampuwasan gilayon sang probinsya ang among nga mga concerns kag iban pa nga pagpanghangkat. Alas 5:14 nga oras ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian igadulong sa kalawan sa MITC. Alkaline-based nga vitamin C wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinaan. MITC labing nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis gani bisan may edad na hubin gihapon ang itsura. Padayon nga nagataas ang produksyon sang baboy sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Governor Arthur Defensor Jr., pisar nga may pamahog sang African swine fever o kon ASF, nalipay ini nga makita nga naga-improve ang produksyon sang baboy sa mga kabanwahanan. Base sa data sang Iloilo Provincial Veterinary Office, nakita ang pagtaas sang produksyon sang baboy humalin sa Enero 2024 tubtob Marso 2025. Kung sa diin ini ang naglabot sa 11.42%. Sa ginpresentar nga data ni Dr. Darrell Tabuada, ang Provincial Veterinarian
sang Enero 2024 mayara sang 72,320 ka mababoy sa Iloilo samtang sa Marso 6 sini nga tuig mayara sang 80,576 nga nagtuga naman sang 8,256 o kon 11.42% nga dugang sa produksyon. Dugang pa ni defensor nga nagalaom ang provincial government nga padayon kag makita ang improvement kag babalik na sa normal ang swine production sa probinsya. Sa police report, natumod na sa mga kapulisan ang lalaki nga nagpanglagas kag nanghana sang kutsilyo sa grupo sa mga pamatanon sa area malapit sa West Visayas State University Medical Center o kundra sa may E. Lopez sa Haro, alas 11 kagabi Marso 6. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Eduardo Chacon Jr., ang station commander sang Iloilo City Police Station o kan ICPS 9, iyagin pahayag nga galayon nga nagpablatter ang biktima nga si Jason Eufemia upod ang iya mga abyan. Sinupa kay Chacon, kilala sa mga tao sa lugar ang nasambit nga lalaki nga masami nagatambay sa area nga ginapahayag taga-distrito sang La Paz. May reklamo na sang una sa riin ginpahayag ng lagasman ini apang wala gindangop sa police station. Dugang pa niya, ila pag nahibalo kon may diferensya ini sa paminsaron o kon nagapang tripping lang sa tion nga mahubog. Matandaan nga halin sa kick-off campaign nanday former Senator Kiko Pangilinan kag Bam Aquino ang mapamatanon kag pauli na kontani isang sila ang ginlaga sa diin si Jason ang ginhanaan nga bunon. Mahimo naman magapangatubang sang kaso nga grave threat ang lalaki, ilabi na kon mapamatudan nga wala ini isang diferensya sa paminsaron. Inigabahin sa aton mga pagbalita, ginadala naman sa Kalwan sa Klinika DTX 500 ang palaya leaves with the sugarcane extract para sa may mga diabetes kag sa mga hindi makatulog sa tion sang kagabihon para nga mangin mahamo o kang katulugon magklinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig gini sa aton nga makalikaw sa mga balatian ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Mahimo nga makatugas ang misinformation sa mga pamuluyo ang ginaaligar abduction kag kidnapping sa mga kabataan sa Iloilo. Ini ang ginakabalakan ni Social Welfare Office 4 Rapunzel Raraganson sang Iloilo Provincial Social Welfare and Development. Kasunod man sa ilang pila ka mga reported nga abduction cases sa probinsya nga napamatudan man nga wala sang kamatuoran bawod nga himo-himo lamang ang mga ginapahayag pag-abdak o kon pagkidnap sa ila. Dugang pas ang social worker, ang Iloilo Provincial Government ang maghahimo sang tikang agud nga matap na ang pagpalaptas ng fake news sa social media bagod nga ini ang makatugas ang panik kag paranoia sa publiko. Philippine Standard Time, alas 5:18. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa atong Balita National. Ginadulong sa Kalwan sang Klinika DTX 500 or sang Klinika DTX Beauty Soap. Klinika DTX Beauty Soap para sa mga luyag magputi ka maghamis ang kutis. Klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga skin diseases. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Ginkumpirmar sa Department of Information and Communications Technology o kundi ICT nga nagbiya na sa iya pwesto bilang tiglikom sang nasambit nga ahensya si Attorney Ivan Janoy. Sunod sa ahensya nga ginbaton ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang resignation ni Oy sang Webes. Madumduman nga sa Hunyo 2022, gin-appoint si Oy bilang sekretary sang DICT. Kasunod sinigin pasiguro naman sang ahensya nga wala sang dapat kabalakan sa ila serbisyo sa tunga sang leadership transition. Sa dugang nga balitang nasyonal, ginpabugal sang Department of Tourism ug DOT nga masobra 1 ka milyon nga mga turista ang nagbisita sa pungsod sa nga Enero kag bulan sang Pebrero. Sunod sa data sang DOT nga mayara sang kabugusan nga 1.1 milyon ka mga foreign travelers ang nagbisita sa pungsod sa unang 2 ka bulan sang tuig 2025. Ini ang mas mataas sang 0.96% o kun 1.156 o kun 1,156,771 nga numero sa pareho nga bulan sang tuig 2024. Sa nasambitan nga numero, 25% kung 25% nga mga foreign visitors ang gikan sa pungsod South Korea nga ginasunda naman sang United States, sa mga taga-Japan, Canada kag Australia. Bawod man sa pagsaka sang numero sa mga foreigners nga nagabisita sa pungsod, mayara man sa pagsaka sang kita nga nabaton sang Pilipinas. Sa pahayag ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, ang kita sang pungsod
ang yara sa $1.1 billion o kon 65.3 billion pesos gikan sa tourism activities, products kag services. Balita International. Sa ilo kita sa detalye na sa Balita International, ginadulong naman sa Kalawan sang klinika Diofresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, magklinika Diofresh Dio Roll-On para priska ang pamatyag sa bilog nga adlaw. Naghahatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Nangin mabinugahon ang pagpakigsigulano ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga leaders ng European Union sa Brussels, Belgium. Ini matapos nga makakuha sang suporta militar sa mga European countries. Nagpanguna ang Belgium nga magatag sang F-16 fighter jet sa Ukraine sa 2026, samtang ang Croatia naman ang nagpain sang 2% sa ila defense budget kag 30% naman para sa military modernization. Mayara naman sa bago nga kontrata ang United Kingdom government sa pag-supply sa mga attack drones sa Ukraine nga nakadesinyo para sa pagmonitor sa bisan ano nga strike. Ginmando naman sang Lithuania nga pag-abot sa Enero 31, 2030 ang pitsa kung saan mangin membro sang Ukraine sang European Union. Naglabot naman sa 20 ka mapungsod ang interesado nga mangin kabahin sang ginatawag nga Coalition of the Willing nga magasuporta sa Ukraine. Naglaom naman sa Zelensky nga may madinalagon ang meeting sini sa pila ka mga matagas nga opisyal sang US sa masunod nga semana. Balitang Sports. Sa detalye naman sa aton balita sa patag sang sports, ginadulong naman sa Kalawan sang klinika Spur Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Klinika Spur Biotics para sa manabudlayan magpamuhin. Nagabulig ini tinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Dako ang kalipay sa karon sang Pinay tennis star nga si Alex Iyala nga lakip ini sa wild card sa Miami Open. Ini matapos nga ang 19 anyos nga Pinay tennis sensation ang lakip sa 7 ka wild card sa main draw nga napili sang Women's Tennis Association o kon WTA. Mag-uumpisa ang torneo sa palaboton nga Marso 18 sa Hard Rock Stadium sa Miami, Florida. Si Iyala ang yara sa karon sa number 140 sa WTA ranking kag nangin junior doubles champion sa Australian Open kag French Open, subong man sa junior singles titleist sa US Open. Balitang Entertainment. Sa ato naman balitang showbiz, nagtaliwan na ang legendary American musician nga si Roy Ayers sa edad nga 84 kon 84. Ginanunsyo sang pamilya sini ang pagtaliwan sang singer sa iya puluyan sa New York City bangod sa malala nga sakit. Si Ayers ang kilala nga vibraphonist, composer kag pioneer sang jazz funk sa United States. Kilala man nga godfather of neo soul. Si Ayers kung sariin yara sa music business ini masobra 4 na kadekada. Isa sa mga hit songs ni amo ang Everybody Loves the Sunshine nga nagsikat sang tuig 1976 ang iya banda nga Roy Ayers of Bikiti. Alas 5:24. Sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Mateo 21:22 nagasiling, ang bisan ano nga inyo pangayoon sa Dios sa pangamuyo mabaton gid ninyo kung nagatuo kamo. Kag amay tuban mga kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bio Newscast subong nga Biyernes, Marso 7, 2025. Mga ka-K5, good evening gidra sa aton sili nga maukod nga tagpalamati diri sa K5 News FM Iloilo kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz. Dra nagapamati gid sa aton sa WVTC patrollers naton dra kay Mr. Boyet Parcon kag sa iban pagid naton dra nga tagpalamati sa K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2 nga nagatutok gid sa aton kag sa aton mobile taxi patrollers. By the way, ang WVTC ang magahiwat sang Annual General Assembly nga sa maabot nga Marso 15 tuig
2025 sa Iloilo Grand Hotel. Kalakip sa mangin agenda sa nasambit nga kahiwatan among pag-present sang financial report, pag-release sa mga dividendo, kag keynote addresses kag mga discussions. Mga K5, padayon ka mo nga mag-like, mag-follow kag share sa among official social media pages, ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Makitan kami sa amon Facebook page, sa amon YouTube channel, and of course, sa amon TikTok account. Tinigabayan sa aton mga pagbalita, ginadulong man builog ni K5 Ray Espiha Umalay, nga palangga gid ang mga taga-pututan. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si K5, Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa